Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa atong sila mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta ka mo sa karon nga adlaw sang Lunes? Lunes karon nga adlaw Agosto 23 tuig 2021. Aton pagpangamusta kay kahapon way takaw denay, di ba? Domingo kamusta ang inyo sini Domingo, ha? Ano ang inyong mga nakabanding-banding ka maupod sa pamilya? Yes, ito yun na, relaxing na. Sinagatinguha man tani nga maupod ang amon sini pamilya, di ba? So sa kutuban sang aton malabutan sa sini nga hapon. Mayong hapon sa inyo tanan. Magluwas diri sa Dakbanwas sang Bacolod, and of course isla sang Negros, kasi sa probinsya sang Negros Occidental kag sa kaiting namon ng mga kaison. Tagkusog sa malabutan sang aton paglingaw kag pagpangalagad iya diri sa This Is My Life. Tub kita technical stress lipat kung akong kalbog. Hubayin na datawa na. Ato man pagpangamusta tungod sa kabalo nga kahapon ko na sa mga nagatutok sang inkwentruanay ni Manny Pacquiao kag ni Ugas kahapon. Klantaw ka mo, delayed. Okay lang. At least nakita ninyo kung paano na pierde ang atong pambansang kamao. Pero ti pareha sa aton siya gihapon ay yun. Di ba? Pareha sa aton. So, sa siniman nga hapon, Tita Wilma, kamusta ko na sila sa ila dara iya nga mga, sa ila sini nga mga quarantine status sa iban nga mga probinsya sa malabutan naton sa siniiyang adlaw, no? Kaya kami dili sa gihapon, nagpabiling kami sa GCQ with the HR, heightened restrictions. Pero sa gihapon, go lang kita gihapon sa paghatag protection sa atong lawas. Lang kita magkalipat ng atong mga dapat himuon sa atong kaugalingon na ang atong face mask, face shield, minsan adlo-adlo siliton tan sa inyo tinhanglan gid para bala nga mapagkit din sa inyo paminsaron nga hindi makakasamo ka na blaw, no? Face mask, face shield, ang pag-obserbar man sa social distancing. Kag siyempre ang alcohol kung may kaladtuan, kaugalingon yung nga ballpen kon in case din man kinanglanon ninyo nga may sulatan, mayon na inyong mga kamot ang mag-augyat na. Kag ang katinglo inyong dinargid naton, kag sa mga wala pa makabakuna, okay, go na kamodera na. May mga nag-abot naman dito sa Bacolod, karon nga adlaw nga bago nga bakuna, di ba? May ada Pfizer, may ada Moderna. Mahibaluan man naton kung diin ipang distribute sa aton sinilokal nga gobyerno, ano nga barangay, di nga vaccination center. Nan sa mga wala pa dira sa mga mag-travel abroad, bala hibaluon yung gid. Although nga nagabaton walk-in, pero hibaluon yung gid ang mga requirements na kinanglan niya diri sa Bacolod. Kinanglan pa-register gid ka mo online. Kinanglan importante na kag iban pa gid nga mga documents na kinanglan. Hibaluon din naton ina. Ang test kita magpila sang laba-laba. Tapos ending paglabot simwa hindi pwede hapon na kundi ako abaga, di ba? Yes, Tita Wilma, kag magluwas na mga pasiplat kita gamay sa natabo kay Manny Pacquiao kahapon, ano man ang pagbaton
sa iya sinikapaslawan, sa iya pamilya, no, si Mami Sinisya, paamo ka na. Ano pag ini-update pathatag naton tawi sa ila karon nga hapon man, no, ang earth community suno sa mga eksperto, especially sa isa ka expert pa nga, ito wala pa na malabot sa Pilipinas ang herd immunity, no, na nung sining COVID-19. So, pasiklatan pa man inagamay, dugay-dugay. Kag ang ano pag Tito Wilma, ariyo ikatatlo na niya maganubo buwas ang presyo sa mga produkto sa petrolyo, oil products. Hindi naman makabadsad sa lipay, hindi man nakag-enjoy sa atong mga motorista kasi nagliligad kadako man sa nabuhin, anadugang, mabuhin gamay-gamay, tapos jutay man ang makasakay nga pasahero sa ila sini ginabiyay nga sa latyan, di ba? Okay lang na siya, no? Basta kita padayon lang kita nga himakas, di ba, mga drivers na to. Smile naman dara, paamo ka na, blaw, okay, tuwe, sa nga ito naman, FYI, sa sininga hapon, pero magabasa man si Tito Wilma sa isa kasulat diri sa aton messenger, yung padala sang isa ka anak nga babae, tungod sa sitwasyon nila sa pagpangabuhi. Kama may handom man kuntani. May handom man kuntani. Ang tanan may handom sa kabuhi, Tito Wilma. Isa ina sa basahon na itong sa sininga hapon. Kag ang sa FYI na ton, may ara pito ka mga Pinoy virologist, ano sila nga i-develop, no? I-develop ang ano tawi, gusto nila nga maka-develop sila sang COVID vaccine. Amo nang ako nihatan na informasyon sa karon. Sino mga ina, dini na sila na paamo na bla. Kaya ang aton man kaliyangawan kag sa kahapon ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw. Relax lang kamo da. Napaamo ka na pala dito. Ang dalagan anay sa aton panahon tawi na gamay. Siyempre, ay di na si di na si Isang. Dalaan ta na karong kinakagwa na si Isang kagapon kaya to Wilma, nakagwa niya si Isang kahapon pero sa karon nga adlaw ang panahon, ang dalaga sa aton panahon sa forecasting pag-asa nga ang habagat ni southwest monsoon amo ni siya sa karon ay nagaapekto sa western section o kung nakatundan nga bahin sa aton sinipungsod. Ano na nga part, southern Luzon, Visayas, bilog ng Visayas, bilog man nga Mindanao, titungod sining habagat, may ara man nag-experience sa mga lapta-lapta nga mga pag-ulan sa mention naton nga mga lugar. Kag siyempre, dili man sa western Visayas, kag anong kaiban pa nga mga lugar sa pungsod ng hambal ng pag-asa, na? Kag ang pag-alumo naman nga kalangitan, lapta-lapta man nga mga pagpanaliti kag pag-ulan, may mga ara man pagpanaguob na mabatsyagan or gina-experience man sa iban nga mga lugar, especially sa may Zamboanga Peninsula, Lunes daw, Zamboanga Peninsula, sa may Palawan, sa Occidental Mindoro, sa Basilan, sa Sulo, kag Tawi-Tawi, magluwas diri sa aton. Iban pagin nga ba sa pungsod. Ara man may mga pagulugalom nga kalangitan, tubtub magalum mo ang kalangitan nga pagulugalom tubtub magalum tawi. Nga may panalagsaman nga mga pagpanalisi, ina naman tungod sa localized thunderstorms. Okay. Kag sunod sa pag-asa, si Isang nagwa kagapon sa Philippine Area of Responsibility alauna diya sang hapon. Kaya ari, sang kahapon, sa ara sa Philippine Area of Responsibility naton, ara siya nahamtang sang kaagahon sa 785 kilometro, aminhan na sila nga sa Itbayat Batanes. Ang iya sining puwersa sang hangin naglabot sa 75 kilometro por ora, ang pagmadlos naman 90 kilometro por ora, kaya ang iya sinidireksyon, nagahulag siya, aminhan na katundan. Pero mahinay, 25 kilometro por ora. Dili sa aton, sa nambal na naton specifically, na Tekbanwas ang Bacolod Provincia, Isla San Negro, magalumo niya kalangitan, although nga nakita kang nabatsagan naton man siyaring adlaw kay inaaga pa. Nabatsagan naton ang kainit, pa ang niya, paamo ka na ula. May mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan, kag pagpanaguog mo, ma-experiensyahan. Ina tungod sa localized thunderstorms. Ang dapyo naman sang hangin, kasarangan, mahinay, tubtub kasarangan, atong sininabagatman. Pero ang direksyon sang hangin, halin sa nabagatman, panakatundan.
nabagatnan nakatundan buot silingan tawe southwest pakadto sa nabagatnan na siglangan pamamakose northeast mga number 10 ka diri sa Negros. Kaya matinong ang atong kadagatan tungod na nagapakalinong ang mga kabalalaw mga balud sa kadagatan kasi matinong siya tugtuman sa kasarangan. Kag ang taob alas 11:21 kini aga mahuna siya karon alas 6:22 manit ang pisaw sa tubig sa dagat pa. Kag siya ring adlaw nagbutla kay naaga pala 5:35 kag magatunod siya karon alas 5:58 sa Kasisimon. Ang temperature range ng atong mabatyagan sa bungos ng Isang Negros 27 to 33 degrees Celsius pero subong mabatyagan ta sa Siningation 29 degrees Celsius diri sa Bacolod pero kapansan na pisang hangin. Sige lang go lang tada iya. Anhan ka na abiti amuna na panguyab-uyab sa mga naging utanda na. Okay, kag siyempre ariho natungod kay Manny Pacquiao kahapon. Si kabalo naman tayo daog or pierde ang atong senador, ang atong pambansang kamao pero bato na iya sa mga Pilipino. Pilipino ya, laibayang Pinoy, di ba? Baton ta na iya na titikon lang taon din man edad niya si Manny Pacquiao mo mga 42 yes si Ugas niya bata pa pero baton ta na iya para sa aton niya ng mga Pinoy siya gyapon ang kampiyon sa atong sini mga balagyagon kay nakaangkon man sa suporta syempre si Manny Pacquiao from Malacanang na bisan pa mga upod niya nga mga senador sa Senado sa piyak sang iya sinikalutusan against sa Cuban sa Cuban boxer nga si Yordenis Ugas sa ilang ging patigan kahapon nga super welterweight boxing match dito iya sa Las Vegas, Nevada. Siling ni presidential spokesman Harry Roque niya the boxing icons lost in Las Vegas will not diminish the honors to be showed to our country. Yes, ay hindi gina madula. Kag ang kalipay nga nangatag niya sa tumuluyong Pilipino. Kasi niya, Senator Pacquiao will forever be etched in the heart of Filipinos as our people's champ. Agree ko da. Hambal pagid ni Roque, na siling niya, may suporta man ang Malacanang sa piyak ng ikapierdihan against sining Cuban kag inaibisan sa piyak na isang medyo gamay nga problema nga patunga sa ila sang presidente ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag sa Senado naman sa mga kaupdanan niya ng mga senador si Pacquiao magapabilin gina nga national treasure of the Philippines. Diba? Ara din na siya madula man ang picture yada madula at irison man na nila pero sa penser kag balitsagon sang mga Pilipino magapabilin iya sandurawan sa mga Pilipino si Manny Pacquiao so makabig man siya of course nga national treasure of the Philippines na nagpabutyag man sang pagpangimbulan si Senator Aquilino Coco Pimentel III bisan sa piyak sa bolso sa iyayam na pasalamat gyapon kay Manny Pacquiao. Si Senator Christopher Bongoman, kaya thank you to my fellow senator and Mindanawan Manny Pacquiao for putting up a gallant fight against reigning WBA super welterweight champion Yordenis Ugas. Si Senator Angara ganyan man naghambal man siya. Kung niya kung ako yung palantawan, wala dapat ikahuya si Manny Pacquiao kung napiyabdigin man siya. Di ba? Kaya nga, makita, taman ginhatag ni Manny Pacquiao ang iya best mo. Di ba? Din pakita niya ang iya abilidad. Samtang makita man naton nga naging maalaman niya sa pagkasig-away sa iya si Ugas. Naging gamit din niya ang iya height, din gamit din niya ang iya mga malagba nga mga button ang ginabasyan nila ang rich ang malabutan mula sa tapumo siyempre basta taas kalagba man ang imo mga kamot diba
Pero bisan pierde si Manny Pacquiao, nabaton man niya sa iya sini pamilya, na especially sa iya sini asawa. Nakabaton siya dayon words of comfort sa messages sa iya sini pamilya, alin sa mga kabataan, sa iya asawa, sa iya mga friends. Yan. Kag ang iya duha ka bata nga si Michael kag si Samuel, at si makita taman to nga ginhug or ginhakos din nila dayon si daddy nila matapos nga napiyerde kahapon. Kabalo pa tanong record ni Manny Pacquiao 62-82. Sa diin ang record niya sa 6-2, 8-2 na ina. 39 ang knockout dira. Si Jinky naman asawa ni Manny Pacquiao alin sa locker room. Pila ka beses dito nga nakita nga nag-cheer dito sa iya si Nibana. Hasta iya sa ringside. Napiyadi si Pacquiao kabalota. Mention ko na po yun. Unanimous decision. Alin sa tatlo ka mga judges. Ang tatlo nagpabor kay Ugat. Pero si anong say ni Mami Junicia na sining naman ni Mami Junicia sinya hindi sa tanan nga panahon si Manny lang madaog. Wala ko nag-uol nga napildi siya. Kay unsaon man, kay kaning away, manalo, matalo man yun, di ba? Dili man pud puros panalo, amo nang hambal ni Mami Junicia Pacquiao sa pag-interview sa iya kahapon from General Santos City. Intakto din man. Kaya kung para kay Mami Junicia, kung pamangkot sabi, kung sa pamangkoton, maunta si Manny lang na ako na makahambal. Pero kung siya, gidya, gusto niya mo retire na sa iyahang career sa pag-boxing si Manny Pacquiao. Pa wine iya yung legacy magapabili na iya, di ba? Okay, dugang pag naton nga update ito from University of the Philippines or UP Pandemic Response Team, angot sinini na pangatubang naton sa karon. Ang isa ka eksperto nga member sini sa University of the Philippines Pandemic Response Team, nagapati siya nga wala pa yung malabot ng Pilipinas ang target nga herd immunity sa katapusan iya sa tuig 2021. Sorry. Kay Dr. Joe Marabahante nga spokesperson sa UP Pandemic Response Team, sa karon kung tan-awon suno sa iya ara sa 11 to 12% pa lang ang records ng Pilipinas sa mga fully vaccinated. Ngunit kung tan-awon ang kabugusan sa Pilipinas, medyo hindi pa klaro kung ang December, kung mag-meet nila sa December or hindi, kanya damo-damo pa nga mga probinsya ang wala pagidya. Ay, may ara pag tulugan na wala pagidya. Kaya ba nila bahante nga, ang dako nga rason sina amo ang nag-aalabot ng supply sang bakuna sa pungsod. Kaya bisan preparado na kag may nagakaigo na nga mga pasilidad kag tinawo ang mga lokal na gobyerno. Madulaan ina sa ang resulta is manginwala ina pulos sa iya kun hindi damo o madugangan ang kadamuon sa mga bakuna nga nag-abot. Siling pagid niya kinanglan payuyon or sige-sige ang vaccination, ilabi na sa mga urban area para malikawan bala na mapuno ang mga ospital sa mga dalagko bala nga mga sa syudaran para malikawan nga hindi mapuno ang mga ospital, ang mga bulungan kag hindi na masarangan bala kay kung magpuno siyempre hindi na masarangan ang pagdamo sa mga mangin pasyente in case din man. Iti ko ng taon hindi din man amor pa na subong din ang sitwasyon mo. Tungod, bisan ang mga bakuna sa karon hindi pa pwede, kay lakon ng taon hindi pa gidya pwede suno sa ila sa mga kabataan nga malatnan o natapikan man sang COVID-19. Amo lang na update kuya na tungod sa pandemic na ginatubang natong subong. Kag natungod naman sa oil products. Oil products na, gasolina, diesel, kerosene, di ba mga muna? Si mga drivers naton, mabuhin ang
sila ka mga kumpanya sang langis na lang tawi. Sang ila sinipresyo. Si makabig ini nga second straight week sang rollback sa presyo sang diesel to kerosene. Sa magkatuhay ng mga advisory sang Chevron Philippines Incorporated o kung amon ng Caltex subong, di ba? Ang Chevron Philippines Incorporated amon ng Caltex. Ang Philippine Shell, kag Petroleum Corporation, ang Sea Oil Philippines Incorporated, nagpabutyag sila nga, mabuhin sila sang presyo kada litro sang ilaga sa ila gasolina, 80 centimos. Sa diesel, 75 centimos. Kag ang kerosene naman, 90 centimos. King clean fuel naman, mag-implementa naman sa parehong adjustment sa lakip sang kerosene. Kag, syempre, kano may tikto tawe, buwas sa aga. Mga pagbago, may epekto na buwas sa aga, August 24. No? Sa tanan ng mga kumpanya sang linis, magluwas lang din ang Caltex. Kaya ang Caltex, mauna sila i-reduce ang presyo ng ilang mga produkto sa petrolyo. Karon, alas 12:01 sang kadanglan. Sa ibang pagin ng mga kumpanya, masunod naman lang na sila. Pero kung sila man ang mapagwais kung pila ang ibuhin sa mga presyo ng ila sa mga produkto sa langis. Okay, alas 2 in punto na Action Radio Philippine Standard Time. Dali, gid lang sa aton man mga kauturan dira, na ang aton anay mga kauturan nga nagakinahanglan sa mga press kag mga matahuman nga mga bulak Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsang anong nakalintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpas Okay nga ito na napanyawan nila naman po. tira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87
ang News and Public Affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsunod ko, ito ko nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo din nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga Alas 2:11 na, sa siningabahin si Tita Wilma, magabasa na sang isa ka sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang iya sinisulat din paagi sa ato messenger mayong hapon ng dira sa inyo, nga duha ni nanay mo. Si Bibang. Amo ni ihayo si Bibang. Si Bibang, taga diri lang siya sa Bacolod. Ari siya sa isa ka barangay sa Bacolod sa niya tawo, hindi lang pagbasaha ang among lugar. Okay, na sa imo Bibang kag kay nanay mo dira mayong hapon. Ang iya sinimansay sa ato nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong adlaw sa tanan, labi na gid sa mga taga-Aksyon Radio Bacolod. Sa tanan nga nagapamati, maayong hapon man. Abi mo Tita Wilma, pigado nga pigado with me. Nagabatyag ko gani kung kisasang kahisa sa mga tao nga mga may manggad. Mga garanon, amo na. Kaya nga, masunod nila ang ila gusto, mabakal nila ang tanan nga luyag nila. Ako, nabata sa pigado nga pamilya.
Halin sa pagkabata, ang balay namon, gamay tatwe, hayub-hayub lang. Hiling bala nila nga payag-payag lang, batian ko na kay nanay maghambasa nga hayub-hayub lang ni balay ta, pero pasalamatan ta. Amo na yung balya. Ano ba dyan? Nagatindog tita ang amon balay sa bungyod-bungyod nga lugar sa mga basura. Sa eskwela ko, sa public school, kag matapos na ang high school, wala na ko nakasigi eskwela tungod sa kabigaduhon. May libre bala, bibang. Sige lang na ito, sige lang. Kabudlayan, abi mo, no? Tawi ako si Bibang, 20 na akong edad. Ari kami nag-estar ni nanay ko sa payag-payag, diri man ko na bata. Ginabuligan ko na lang si nanay sa pagbaligya sang iya ginaluto nga banana Q. Kag nagahimo man kami palamig, ina balang may juice kag ice, may ara man prutas nga ginabutangan namon gatas kag ice, kag ice, kag kalamay, amo na ang ginakuhaan namon sang amon ginakaon nga duha adlaw-adlaw. Duha na lang kami abi ni nanay ko. Isa man lang ko nga bata. Kag ang tatay ko napatay sang gamay pa lang ko hambal ni nanay. Subong tita, may ara man sang nagapangaluyag sa akon. Pero sila tanan, pareho ko nga nagaantos man sa katigaduhon. Nagsulod gani sa pamensar ko. Nga kung batunon ko ang isa sa ila, hindi naging matapos ang ginaantos ko nga kapigaduhon. Pero ako, Tita Wilma, may ambisyon man sa kabuhi. Nakasiling ko gani sa kaugalingon ko, sinuman na may kwarta nga lalaking makatulupangod sa akon, kay ultimo lang ako nga babae. Siguro, tita, insakto man ang hambal nila nga ang pigado para man sa pigado. Pero, handom ko, tita, na mag-asenso man para nga mapahalipay ko man si nanay. Pero galing pamangkot, paano? Ari lang kami diri ni nanay, nagapamati. Bibang. Okay. Ikaw, Bibang, ha? Dalaga na si Bibang kay 20 years old. Bibang, sa imo dira maayong hapon, kag salamat gid sa imo padala, budlay-budlay, kag ano ya pa ni sa iyang cellphone. Isa na tudutod yung taod-taod ko lang bang, okay lang bang, naiintindihan man na ni Tita Wilma. But anyway, si ako yan nagapasalamat gid ko na. Nagapasalamat gid ko. Naging paambit mo ina diri sa This Is My Life. No? Ang imo nga experience sa karon nga sitwasyon. Ay ho, mga anak. Nakita natin may ambisyon ng ikaw. Salamat. Pero, ari lang bang ho, tandaan mo lang, ang tagsa-tagsa sa aton, may handumgid sa aton kabuhi nga mag-ayuhan. Nagahandumgid kita nga mangin maayo ang aton pagsinalayo. Nagahandom kita nga mahatagan naton kalipay ang aton pamilya. Nagahanduman kita nga kung ano makita sang aton mga matatani may amo man ako sina. O galing, paano katigado kami niya. Kung hindi kami ni nanay magbaligya banana Q, kag palamig, hindi kami kakaon. Pero, wala sang imposible, diba? Sa
sa tao nga may determinasyon, sa tao nga nagatinguha nga mag-ayuhan sa iya sitwasyon, di ba? Amo na gani nga blessed are those kuno nga nagaantos mo na kay nga ang ginarian sang Diyos mangin ila sa ulis. Ang mga nagaantos kay mga ginatamay, di ba? Hindi basta maamo na mahambal ko, basta nga ining may pagpaninguha ka lang kag pag-antos, updan mo sa sakripisyo, kapisan, wala imposible. Hindi man sila nga malabot mo ang ginahandom mo nga pareho sa iban nga dalag ko ang balay, manamit ang mga ginakaon. Inang mahagan-hagan lang bala. Magsaka-saka lang gamay ang sitwasyon ninyo ni nanay mo. Okay na. Ang importante nga bisan paano paagi sa imo pagpaninguha, mapahalipay mo ang iloy mo. Kag nakita ko natin sa imo sini nga mensahe ay gahando man si Inday, bebang, nga makapamana. Sila nga ti paano man kung bigyan makapamana, tawi sa maayan-ayan, do ba mo na bala? Kaya ang mga nagapanglilid sa akong pareho manamon nga wala imposible sa nahambal na ni Tita Wilma. Kung may heart ka, Rio, kag kung may naluyagan ka sa ila, buksi ang balatsagon mo. Kung ang naluyagan mo nga ina, bala may ara siya. May nakitaan ka nga, may pagpaninguha man sa iya, may hando man sa iya kaugalingon nga mag-ayuhan sa ulihi, nagapaninguha man siya sa iya kaugalingon, may determinasyon man, amo man lang na dahil, no? Hindi mo pag-isira ang kaugalingon mga atipigado, kami mo na lang ka, bakit mapatay ka na lang pigado, nga mo na kag nagaantos eh. Pero kung nagapamensar ka, nagaplano ka, kag aksyonan mo, amat-amat tagaan mo aksyon, amat-amat mo man nga maangkon ang katumanan sina. Bisan gamay lang. It's not 100% di ka maangkon mo. Bisan magsaka-saka ka 20%, sa uli na pa 30%. Nami, nalabat sagon. Pero ang hambal ko lang sa imo, sa pagpaninguha naton sa aton kaugalingon, at doon din naton ang mahal nga Diyos. Kung may pagtuo, may pagsalig ikaw, may paghigugma diri sa imo balatyagon, updan mo sa pagpangamuyo nga Lord, kaluuyi man kami ni nanay, tuyi man ko sa pagpaninguha, para na makapabatsag man ko kalipay sa akong Lord. Bapa mo nga, ay wala imposible, ang Ginoo maluluy. Diba? Nakagraduate ka gani sa elementary kag high school, ara bala, nakagraduate ka sa elementary kag high school, hindi imposible nga maka-college ikaw. Kaya hindi bala subong sa naambalan ni Tito Wilma, may libre nga college, in ang mga state university and colleges, diri sa Bacolod, ara Bacolod City College. Ang inyong lugar, sakop sang lugar sang Bacolod. Sa Bacolod City College, libre ang college. Lapit lang kamo dira na pwede gid ikaw maka-eskwela nga libre. Galing tungod sa pandemic, subong tawi, cellphone, laptop, computer, amo na mga kabudlayan. Pero kung kabalo ikaw magdiskarte, makapangita ka gid paagi. Nga bisan paano, amat-amat, bisan dugay ka makagraduate, basta amat-amat lang. Kaya dili sa Bacolod magluwas, sa Bacolod City College, may ara pang Kamsi University na nagani subong, di ba? Carlos Hilado Memorial State College or University. Libre. Wala sa malain sa tao nga nagahandom. Basta may determinasyon ikaw sa kaugalingon mo. May padumduman ko ganyan ang story sang kabuhi bala ni ang mayor bala sa Manila. Sino gani? Si artista na sa, di ba? Dahil si Isko Moreno. Classic na iyang example si Isko Moreno. Kaya nga, nagdako na siya, bodo mo amugit yung imong sitwasyon. Di ba? Amo na nga mga kapinasahi isang lalaki. Namasura, nangin mabakas, naninguha,
O, nakasulod pa sa showbiz. O, subong, ano siya? Amo na siya. Hindi ka magdula sa paglaom. Hindi ka magdula sa paglaom. Determinasyon basta. Kag kung makita mong lalaki, nga bisan pigado pareho mo, na may determinasyon, man siya kaugaling, nga may hando man nga dako, nga mag-ayuhan siya kabuhi. Ay, basta may gugma lang ikaw. Kag lanuhon nyo ang tanan, ha? Para mangin one big happy family ka mo. Pero dahil ha, ang pagpangamuyo, gid, nanay, kanara ka man nagapamati, opdan mo si Devang sa iya sini pagpangamuyo. Kag nay, kon madugangan mo pang pagsakripisyo, kag pag antos, dugang nga struggle para nga maka-eskwela si Devang, buligi nay, suportahin nay sa amo ka na balang, ha? Bang salamat, gid, kag God bless sa inyo nga duha ni nanay mo. Baka pakabakod lang, abato lang ta sa kabuhi. Sige, kaya mo ginaya. Na, ang aton kabuhi din sa kalibutan puno sang pagtilaw. Pabakod-bakod taludtod kadugahan mo kumbaga. Bang, okay, act of faith in God. Blessed are the poor ko, no? Diba? Hindi ko ginamalipatan. Ginagrasyahan din asang Ginoo. Okay? So, salamat sa liwat sa imo, Bang. Kag sa aton man mga kauturan nga nagaupod sa karon nga hapon, mga istorya man ninyo dira kag gusto ninyo ipaambit sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod there is such as my life kag sa kahapon, mga eksperyensya ninyo sa karon nga panahon sa pandemic, problema nga ma-encounter, hindi na tinguhaan din ni Tita We sa akong personal nga opinion kag sa akong personal man nga pag-intindi sa inyong sitwasyon. Nagatinguha man ako nga maka-comfort ako sa inyo kag makahatag man sa akong personal nga advice. Pwede man kamo makapadala kung gusto ninyo. There is a session sa Action Radio, pwede yan, no? Padala nyo paagi sa Correo, post office sa inyo dira mga lugar. Pwede gid hulog ninyo. Address ninyo sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Locsin Street, Bacolod City. Amo ni pinakamahapos o kadamo sa ilaga padala diri sa aton sa may personal account ni Tita Wilma sa Facebook. Search niyo lang Wilma Antupino Sugaton. Na tiniara da send message. Kung dira ka mag-type ka ganun, hindi niya magwa sa wall sa mga friends mo. Kay Tita We na niya magwa sa messenger ko. But silingon, mangin private message siya nga ako lang ang makabasa sina. Pwede ninyo man maihinagong inyong ngalan kag lugar, pwede. Yes. Pangabay nyo lang kay Tita Wilma kanyang inyong account name. Hindi pagbasound. Okay. Good. Ba? Okay, Tita We. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27. Relax lang ka mo. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Hello, my name is Ron. Manamyaw anay si Tawe. No? Manamyaw anay si Tawe. Sang aton sini nga mga nagaupod mga ka-online ta makadamo na sa ila dali lang gid ha. Rada si Sir Mileli Uligo. Sir Mileli, yes, na forward ko nang imugin message. Importante gina ka mabuligan nato ng aton utod nga ato didto na. Alex Montes sa mayong hapon. Ara man si Ana Sinoro mayong udto action Tito Wilma. Yes, salamat man. Alma Gonzalez posisyon. Monitor lang ko, salamat kid. Alma, salamat man, maghalong man ikaw. Mayong hapon lang sa ila ni Mrs. Alvarez ang Purok Ramilo, tawe. Sa Ramilo, dira sa Ramilo, Barangay Tangob, sa Pamilya Rifuela, kag Dialagdon or Dialagdin, sa Barangay Pandanon, DSB, Alex Montesa, salamat din ha. Yes, Jolly Militado Patrimonio, good afternoon, tawe. Hello here. Laugh na ang lol, no, mga millennials. Salamat gid sa imo. Good afternoon, Tito Wilma Pamati. Kami sa Maaw Pangapita. Salamat gid Sir Erwin Dicatoria Gonzalez. Salamat gid. Jubel Caballero Casana. Mayong hapon, always gid kami pamati sa imo program. So salamat gid sa inyo dera. Yes, Sir Alex Montesa, please kindly greet sa ila ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky Dialagdo upod sa puwersa sang ARB community, madamo gid nga salamat. Best wishes, God bless, happy 52nd anniversary. Yes, Ma'am, with love, Ana Sinoro. Yes, thank you, kid. Richelle
Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon, DSB. Good afternoon sa ilan ni Sir Noel Amar, Ma'am Jean Officer, Ma'am Christine Minies, Villalobos, kag Mr. Mel Lili Oligo. Salamat kita. Sir Alex, thank you man. Nakakadlaw gid si Sir Melili. Kag si Sir Alex Montesa, nagalaf gid sila. Nakadlawan niyo ni ha. Okay lang na siya na may na kami ara na may buhok nako. Hello Tito, we love you. Good afternoon Inday Jean Officer. Love you man. Salamat gid. Tamyaw Liog Vanessa Mayo Jinky Delegdon. Well, Amar kay Alex Montesa sila balusay sila. Sir Meleli, salamat gid no? Kagawad sa Mambulak Silay Timay kag Munet Lubaton. Mayong hapon lang dra sa inyo. Gaagdahanay pa sila panyaga Lampirong with pinakbit super gata. Wow, kanamit ba? Okay, asakupan nyo lang kami dala. Hindi, Feby Habagat, salamat gid. Join na para Terga David. Ayong hapon, kapamatigit kami diri subong sa Pandanon. Good afternoon man sa taga Minoro. Nga nagapamatigit sila ni Manong Tuto Johnny nga gapaniyaga. Wow, enjoy lang bisan late na pero at least okay. Natamyaw ko man Rochelle Fulgencio Susana Elizabeth Malakagamala. Salamat Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good afternoon Ma'am Wilma. Please greet belated happy birthday yesterday to Reverend Father Ernie Larida. Belated happy birthday, Father Ernie. Thanks a lot. Stay safe always. God bless and more power to ARB. Okay, thank you. Alex niya ba, we're here for you. So touch naman. Thank you, kid. Kindly greet please, Ma'am Marnie Kirao of ARB. Ginagreet ni Sir Mileli. Salamat. Si Inday namon. Ate Kim Eriman. Good afternoon, Tito We. Sally Hinulan Perunilia. Ara man nagaupod sa aton. Until there na lang anay, Ma'am Virgil Pinda, karon na lang ha, balikan ko kamo dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Okay, nga ito na nagsantong plus gold. Para naman sa ito dira mga kauturan nga, ano ba nito nagapangita sa maskin o maskin pa improve na klase ng pulsunan tungkol sa ila pagpanakubaw-ubaw, mga bukol-bukol sa nakawas. Ay, ara, ginasantong plus gold para sa inyo. Effective ina para sa mga pagpanakubag-ubag dira sa inyong kalawasan. Tungkol sa puwersa sa duga sa banungay, amarguso, garlic, mangosteen, pero ina
makabulig din na sa pagpagwa sa mga libo sa inyo gawas nga makakatag sa nagkalain-lain nga balatian. Zantong Plus Gold, yes, mabakal na gina sa mga butika dira sa inyong lugar, hindi man sa syudad sa Bacolod, ani pagin para iya sa complete management sa liver, no? Ang DTX 500 capsule. Kaya nga, ang DTX 500 capsule may detoxifying compound na siya, nagatingin sa atong atay. May mga active ingredients, phytochemicals and antioxidants pangontra sa liver inflammation, anti-aging, abots, anti-aging, kung sabihin sila Tito Wet, pinapadelay niya ang pagkulang sa immune system. Provide the lactin, so masibing ba, daw 30, siya pagkita, diba? Yes, it's because of DTX 500. Tandaan lang, DTX 500 kay Zantong Plus Gold, pwede ma-order online kaya ma-deliver sa inyo. Mismo puluyan, paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kagara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time. Alas 2:35 na. Padayon si Tito Wilmas pangalaga diya sa This Is My Life. Hello, Sir Noel Amar. Good afternoon. Nag-aupo sa atin online. Kay Inday Wilma Inocencio Cabarles. Kay Kuya John Rick Clipper, salamat man. Mayong hapon ng sa mga anak na kay Mama Kalay, kay Papa. Kay Papa ninyo dira. Sa mga apoy dira. Kasi si Jay, ada pa sa student teacher. Mayong hapon. Kay Homa Lumina, mayong hapon man ko na miswe. Thank you, kid. Padayon nun, anay ni Tito Will, maari na ta sa mga insang aton FYI. Sa na-mention natin na ni Tito Will, natungod man ni sa COVID vaccine. Kaya may ara, yatik Pinoy naman yan mo, mas mayo, gidya kung ako palang taon. Mas namin, kung may ara man yan nga halin sa Pilipinas, di ba? May 7 ka mga Pinoy virologist. Nagambal sila nga i-develop nila ang COVID vaccine. Ining 7 ka mga Filipino scientists. Sino? Nakapag-mentionar ko ang ilang ngalan, puro. 7 ni sila ka mga scientists nga mga Filipino. Magabinuligay sila sa dihon or pagtukod sa pinakaunang research institute sa virology diri sa aton punsod kag pag-develop sa una iyang local vaccine against COVID-19. Ang virology amo ini siya ay science sa pagtuon sa mga virus kag mga viral iya nga mga masakit. Pinahibaluan man nga mga Filipino virologists nga ini ara sila sa idalom sang BSC, hindi Bangko Sentral ng Pilipinas. Kundi Balik Scientist Program, no? Ining Balik Scientist Program ini iyan isang Department of Science and Technology kung DOST. Naga-training sila subong, no? Naga-training sila subong sa ibang nga pungsod. Kag magabalik sila dire sa iton sa pungsod Pilipinas para i-share ang ilang mga nangin expertise kag magserbisyo iya sa pinakauna na Virology and Vaccine Institute sa Pilipinas o PONS VIP program. Sino ini silang 7, na? Si Dr. Elpidio Cesar Nadala Jr., PhD na siya. PhD in Microbiology and Animal Virology. Ang ikadwa si Dr. Lourdes Nadala, na? PhD man siya in Microbiology. Si Dr. Teodoro Fajardo Jr., PhD in Molecular Biology. Dr. Mayra Hosnilio, PhD in Molecular Medical Science. Dr. Christina Laura Layson, iban mga bata, pagani, PhD in Infectious Diseases. Kag subong siya ni ang postdoctoral researcher. Dr. Leodovico Ilag, PhD in Microbiology and Immunology. Kag postdoctoral research fellow man ini siya in Structural Biology of Viruses and Viral Proteins. Kag ang isa pagked, si Dr. Homer Pantua, DVM, PhD in
Biomedical Sciences. Amo ini silang pito na at susubong sa iban nga pungsod, nag-training sila. Hopefully, pagbalik nila, yes, no? Para naman sa aton, para hindi man kita mabudlayan. So, sa idalom sining BSc or Balik Scientist Program nga ini, ang mga ginpang isa-isa ni Tita We nga mga ngalan sa mga scientists, handa gini sila sa pagkumit ng ila kaugalingon sa pag-develop sa local vaccine against coronavirus. Silinggan ni DOST Secretary Fortunato de la Peña sa isa ka statement niya pag I am so excited to meet our 7 DOST Balik scientists. I'm glad to have them on board the DOST program and establishing the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. So, kabay pa, no? Pangamuyuan taman ni, may ari diri sa aton para nga bisan paano makabulig-bulig man sa aton gobyerno. May mga huben pang iban, di ba? Yes, ilang aton informasyon nga na-share sa inyo sa sininga hapon, alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, tawi, abante kita, kadto kita sa una nga bahin sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Para sa ating mga horoscope, karon nga adlaw, ano rin ito, Wilma? Lunes, Agosto 23, 2021. Sa atong tanay nga mga celebrator, sa mga nag-celebrate ng ila sini birthday today, happy birthday! Okay, Lysel Dinglasan Inson, hipos ka lang ha. Ara na daw sa subong sa ila nga sindahan sa La Carlota ay, di ba? Inday Lysel Dinglasan Inson, good afternoon. Happy birthday sa imo. Dira naman kay Nanit Balinsoy Lupasti. Happy birthday man sa imo. Nan. Kay Ulysses Avelino. Sa iban pa din natin nga mga kauturan nga nag-celebrate sa nila birthday today. Happy birthday. Sa mga mag-asawa man dira nga nag-celebrate sa nila wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Pero kinanglan halong-halong lang. Naamulan mo hambal ni Tiwe. And always stay safe. Sa mga horoscope na. Una nga zodiac sign to Wilma, Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, Subtob Agosto 22, ang silabo sang imo balatyagon, mo, kag ang mabatyagan mo, panagupnop mo, amo nang maga-trigger sang energy na, para magpagsik ka, para ikaw inspired today, para mangin manami ang imo adlaw. Abi pa sugsi man balale yung kaugalingon mo nga mag-relax, kaya mo nang ginapangayo, suno sa imo horoscope, pasugsi man ang kaugalingon mo nga maka-relax, matapos iya ang very challenging activity nga nag-abot sa kabuhi mo. Madugin ang ano may problema, whatever. Well, mga suwati mga numero Leo, 12, 18, 45, tag 7. Do hot purple is your lucky color. Yes, Virgo. Amo ni mga may mga birthday today. Mga Virgo, Agosto 23, tugtog Setyembre 23, may maabot ikaw nga paryente nga isa ka OFW. So, buligan mo siya sa self-quarantine niya. No? Sa gabi mo ba, may plano ka, Virgo, nga mag-travel abroad or to work abroad? O may ara, nagapakita nga palatandaan na may oportunidad ikaw nga makatrabaho sa luwas ng pungsod. Mga maswati mo nga numero Virgo, 15, 42, 26, CAD, 35. Emerald green is your lucky color. Sa mga Libra naman, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Ang wish mo para karon nga adlaw, mahatagan katumanan. Inasuno man sa ginaangkon mga determinasyon kag paninguha para sa katumanan sinabaw. Good for you. Na Libra, 15, 22, 42, chess, imo nga mga maswati nga numero. Cherry red is your lucky color. Yes, sa mga Scorpio naman, mga Scorpio nito, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Ang imo pagka mabinuligon, Scorpio, may reward na.
kag may ara mag-aabot nga mga oportunidad sa imo para makapadugang-dugang man sa imo income. 42, 16, 28, kag 48, mga maswerte mo nga numero. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21, abing mo, madamo ang mabuligan mo bilang isa ka event cook. Di ba namin siguro magluto? Sagittarius ay, no? Di mo mabuligan mo sa abilidad mo, ina. Kag ina ang imo mangin work after retirement. Kag may ara hitabo nga daw wala mo gina-expectar karon nga adlaw. Mga maswerte mo naman yung mga numero 15, 22, 45, kag 36. Lilac violet is your lucky color. Kag yes, di natatawi Capricorn na kita ang mga Capricorn. Disyembre 22, tutubi na rin 19. Kung may kahigayunan, or tsansa bala para nga imo pagid ma-develop ang imo ihibalo or ang imo nga abilidad sa imo trabaho, whatever, hinahanglan himuon mo gid ina. Basta may tsansa lang or may kahigayunan or may oportunidad ay i-grab mo gid ang Capricorn. Ay ganita sunod sa horoscope ang imo mga resources. Ang masuwati mo naman nga mga numero 15, 25, 10, 22. Carrot orange is your lucky color. Alas 2:46, Action Radio Philippine Standard Time. Una nga ba sa pagbasa natong sa mga zodiac sign para man sa atong mga horoscope karon nga adlaw. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang silaman ka mga commercial. This portion is Nalo sa laman, Alaksan FR. Ang ini nga balita ginutulong sa Kaalwans. Kay Inday Sally Hinulan Perunilia, Sally mayong hapon lang da. Salamat gid sa pag-upod kay Tito We. Atiya Kim Eriman, good afternoon Tito We. Action Tito We, good afternoon. Happy Monday. Monitor always kami gihapon diri sa Celine Homes. Upod ko si Thelma Ihwiko, Lydia kay Jennifer Hormigos, mentor. Stay safe and healthy always, Tito We, ha? And God bless you. Salamat gid kamuman. Siling manito ni Alex Montesa, be safe. Yes, ginahimo ginito we kamuman dera. Kag yes, kay Inday Humena Lumina. Yes, salamat gid. Yes, Sister J from USA, message sa niya, good afternoon, how are you? Long time no here, but anyway, thank you so much for being there always. Thank you, kid, na? Kag kay Miss Margie Haniva and family, mayong hapon lang dira. Kay Jimmy Prumingan, mayong hapon, salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma. Kay Inday Blaza, mayong hapon. Kay Lilia Manseba, kamusta? Mayong hapon man. Vicente Gatilugo, good afternoon. Kag, kay Erwin Dicatoria, yes, Tito We. Kay Erwin Dicatoria Gonzalez. Kay Ina Ramirez Asoy, yes. Kay Ruchel Fulgencio Susana, kay Ray Khan, salamat man. Ara man sila ni Charlie, may hapon lang da sa inyo, mga ngalan nyo na nalawagon ko. Gayo Charlie Art Delatori, mayong hapon, yes. Ara man si Gemma. Gemma Tagwan. Dailin Aliponga. Cory Vidaha, thank you, kid. Ruel. Si Kagawad Ruel Alarcon, mayong hapon lang na Kagawad. Kagaraman si Ruel Arinial. Kay Eddie Laos, good afternoon. For sure, upo dyan na si Nanay Isabel. Pamo ka na bala. Rudita Trinidad Cruzit. Kay Jimmy Olivares Latido. Jolly Jorsin Gavito, mayong hapon man. Kay Jimmy Oliveros Latido, yes. Ellen Binias Bibauco. Kay Marie Kiat. Johnny Walker. Kay Noeli Chenova. Kay Runel Aguyong. Kay Celine Mandati. Kay Bobby Palogna. Kay Lynn Jovi
badayos. So, hasta lang na, damo pa sila. Hasta lang diranay, balikan talang kamo karon. I love, alimon beses gaupon man sa iton live. Thank you, Ged, Ana. Okay, so enough lang na, Anay, ha? Salamat, Ged. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52, padayon si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man iya karon nga adlaw. Aquarius na kita, Tita We. Sa mga Aquarius, Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Ang imo or inyo horoscope. Tunan mo ang ginatawag na educated emotional response. Especially sa mga difficult times. Munan sinabi, hindi kang kaisa. Bisan kalipat kang sa mga sudden impact mo na. Kinapiratunan mo yun.
sunan mo gid, especially kung naara sa mga mabudlay ng mga sitwasyon. Isa pag may grasya, ikaw nga mabaton, kag kung maayo mo ginahimo, Aquarius, abi sige-sige ang pag-bless sa imo. Wow. Maswerte mo nga mga numero 853, 39 kag 12, citrine yellow is your lucky color. Mga Pisces naman, mga Pisces, Febrero, Justin, 9 to Marso 20. Oy, Pisces, ang imo or inyo horoscope, nagasiling nga kung maghambal ganit ka mo, para nga ma-attract ninyo ang maayo nga kabuhi. Piliun nyo gid inang mga tinaga, nga mga maayo, hindi makasakit sa balitsyagon sa iban. Para kamo ang buuan man blessing. Kung sa bagay, ang mga Pisces, mga ano din man yun, mga maayo sa ginagrasyahan sa Ginoo. Pero, Pisces, sa horoscope nga, di pa isugpo na, wala na. Hinanglan man yan, mahinalungon man kamo sa inyo mga ganyan. Mga maswerte ninyo mga numero Pisces, Justice Ace, 53, 26, tag 10. Lover Red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril, Justin 9. Sa regular meditation, ma-develop mo ang pagpangamuyo na malampuwasan mo ang mga pagsilaw. Mga maswerte mo naman ng mga numero 11, 52, 46, 20, kag 28. Mango orange is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20, tugtog, Mayo 20, paamo ka na blataw. Ay nga mga naro mo, okay, ng Taurus, ba feeling mo, subong, dako bigyan pagpasalamat ni Taurus karon nga adlaw, kaya nga, malipayo ng iya kabuhi, feeling nga malipayo din ang kabuhi, subong nga adlaw, na ilakip mo sa imo priority, please lang Taurus, ano mo ikaayong lawas para nga ma-enjoy mo ang tanan. Mga maswerte mo nga mga numero 13, 56, 32, 68. Electric blue is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Gemini, ang mga affirmation kag prayers importante para sa imo, para mabag-o mo ang imo spiritual life. Na, imo ay na, kay total, ikaw damo ka grasya, butangis ang iyan ni Medokag Ismo. Okay. Maswerte mo nga mga numero 22, 35, 11, 45. Shocking pink is your lucky color. Ang sa imo lang kayo hindi na amo. Na Cancer, mga Cancer, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Yes, Cancer, pamati. Sunda ang nabatsyagan mo kung anong panagupnob mo. Kay ina, amo ang manging gabay mo sa paghimo sa desisyon. Cancer, gets mo? Kag ang vibration, amo ang essence mo sa imo pagkatao. Mga maswerte mo naman ng mga numero 43, 25, 29, kag 12. Jade green is your lucky color. So, nabatihan natin tayo sa zodiac sign para man sa ating tayo sa kahoroscope karon nga adlaw. Lunes, Agosto 23, tuig 2021. Alas 2:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton ay Orasyo Emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo.
Kami nagapangamuyo. Nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian. Agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Padayon kita, ito na 3 o'clock, sorry. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. So, salamat din mga palinggan nito ng mga tagpanamati sa pag-upod dito ng mga sa pagpangamuyo pang reflex prayer kag orasan para tabatok sa COVID-19 ang pandemic naton ginapangatubang iya sa karon. No, okay kay diding alokamian tumayong hapon ng daara sila sa may barangay Antipolo Pontevedra adlaw-adlaw ginagapamati ang alokamian the family. God bless us always para sa atong tanan. Thank you, Git. Yes, sa Victoria City kay Adilao supod man si Nanay Isabel. Happy Monday. Okay, salamat, Git. Wala na si Tita Wilma o Inday Wilma Inocencio Cabarles na nagrita na ikaw. Araman si Mario Bacal ko Erad, of course, Tita Mer, sa La Carlota City. Pasensya na kay wala na ko oras
si una sang pagpaalam ni Tito Wilma sa itong pagpangalagad karon nga adlaw Lunes, Agosto 23 to 2021 pero sa This Is My Life. Antes ako magpaalam ang atong Bible verse of the day nga ibilin halin sa Matthew chapter 25 verse 21. His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Salamat gid sa inyo tanan. Stay safe and healthy. Was na naman mag-off the night kita. Standby sa may tahong mga drama ng sahis ng paghiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabili. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,